Describing places in Hiligaynon. Matahom ang lugar nga ini. This place is beautiful. Matahom ang lugar nga ini. Breathtaking ang talan-awon diri. The scenery here is breathtaking. Breathtaking ang talan-awon diri. Malinong gid diri. It is very peaceful here. Malinong gid diri. Makabirilib ang arkitektura diri. The architecture here is impressive. Makabirilib ang arkitektura diri. Pirti kalimpyo sang lugar nga ini. Pirti kalimpyo sang lugar nga ini. This area is very clean. Maayo ang klima diri. The climate here is good or pleasant. Maayo ang klima diri. Madamo kamo makita diri. There are many attractions to see. Madamo kamo makita diri. Mabuot ang mga tawo diri. The people here are very friendly or good. Mabuot ang mga tawo diri. Sikat ini nga lugar sa mga turista. This place is very popular among tourists. Sikat ini nga lugar sa mga turista. Manamit ang pagkaon diri. The food here is delicious. Manamit ang pagkaon diri. Masadya ang nightlife diri. The nightlife here is vibrant or happy. Masadya ang nightlife diri. Manggaranon sa kultura ang lugar nga ini. The cultural heritage is rich. Manggaranon sa kultura ang lugar nga ini. Mahapos lang ini kadtuan halin sa sentro sang syudad. It is very accessible from the city center. Mahapos lang ini kadtuan halin sa sentro sang syudad. Madamo mabisitahan nga historical sites diri. There are many historical sites to visit here. Madamo mabisitahan nga historical sites diri. Masadya ang lokal nga merkado diri. The local market here is bustling with activities. Masadya ang lokal nga merkado diri. Maayo ang pagmintinar sang parke nga ini. This park is well maintained. Maayo ang pagmintinar sang parke nga ini. Malimpyo ang baybayon diri. The beach here is pristine. Malimpyo ang baybayon diri. Spectacular ang mga talan-awon halin sa ibabaw. The views from the top are spectacular. Spectacular ang mga talan-awon halin sa ibabaw. Madamo kamo mahimo nga recreational activities diri. There are many recreational activities available. Madamo kamo mahimo nga recreational activities diri. Maayo gid ang mga pasilidad sang hotel. The hotel facilities are excellent. Maayo gid ang mga pasilidad sang hotel. Maayo ini nga lugar para sa mga pamilya. This is a great place for families. Maayo ini nga lugar para sa mga pamilya. Masadya kag colorful ang mga dalan diri. The streets are lively and colorful. Masadya kag colorful ang mga dalan diri. Impressive ang mga shopping centers diri. The shopping centers here are impressive. Impressive ang mga shopping centers diri. Madamo ang festivals nga ginaselebrar diri. There are many festivals celebrated here. Madamo ang festivals nga ginaselebrar diri. Mahapos ang pampubliko nga transportasyon diri. Public transportation here is convenient. Mahapos ang pampubliko nga transportasyon diri. Hospitable gid ang mga tawo diri. The locals are very hospitable. Hospitable gid ang mga tawo diri. May lain nga charm ang banwa nga ini. The town has a quaint or different charm. May lain nga charm ang banwa nga ini. Pirti katahom ang mga bukid diri. The mountains here are very beautiful or majestic. Pirti katahom ang mga bukid diri. May pinasahi nga karakter ang lugar nga ini. This place has a different character. May pinasahi nga karakter ang lugar nga ini. And that is for this video regarding describing places in Hiligaynon.